Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato ng kapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, probinsya ginpaidalom sa heightened alert bilang preparasyon sa posible paglaslas ni Bagyo Auring. Ginakabig masupog nga kawatan arestado sa buy-bust operation kagabi. Sa balita nasyonal, gabinete pagkatalakayon ng posible pagpatigayon sang dry run sang face-to-face classes. COMELEC posible palawigon pa ang voters registration. Maayong aga Bacolod, may aga binugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Pebrero 19, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa good morning na sa aton dira nga mga naga-monitor sa Facebook. Muli na palakpak gidya kay. Pakagidya Action Boys. Bisan maulanon, lain. Yes. Ang chimpo medyo sige lang, go lang ng go, no? Ang Bacolod yung talithin na subong no. Yes, nga gatalithin na sini nga kagahon, no? Yes. Good morning dira kay Migata Dolores Ipakta Miranda. Miss Dolores, good morning. Good morning dira sa imo. Why ni siguro Zumba subong kay nagatalithi. Mary Joy Camero, good morning ma'am. Terry Simpron Yong, good morning. Kag kay Yes. Alex Montesa, aga pa ara na siya. Rochelle Turbela, good morning man. Donna Navarte Macario. Kay Remar Hicano Halyasgo, good morning, Action Boy Dorel. Monitor kami din sa Santo Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castellana. Tamyaw niya, Family Halyasgo, Gicano, Salvatierra, Cagrobles. Ari na si RR, Tuparan, Muntua, Rihinio. Good morning landa sa inyo. Hilabi na kay nanay ko Wilma Sugaton. Action Boy, Flying Kiss mo. Galukpad, gidya nga halok na Action Boy. Flying kiss mo. Tapos Action Dorel, please say, ay kalain. Naidla ko sa inyo. On the way to Himamaylan. Hello, RR. Hello, RR. On your way to Himamaylan. Himamaylan. Barangay Kabadyangan. Bia Jonathan, good morning. Aga pa si Kwan ba? Arasin GC na? But ako, nagpa-check up ko na si Mrs. Yan yung mong tiaga pa siya para makakuha ko ng slot. Okay. early. Sige. Ari na si Ma'am Vanessa Mayo. Bring it on, siling niya. Guillermo Clarito, good morning man. Halin kay Alex. Hindi ka mo pareho uniforms. Lawayon ding iban mo. Wow! Kalain. Hindi kayo naguba ang botones bala sa akon, isa ka uniform. Okay. Kaya Ay na. patahi ko pa. Pag washing, siguro bala. Dapat hindi siya i-washing, Action Boy. Di naka-speak ka mangali. Way mo lima. Ano na, Arman? Carol Montua. Ay, yes! Action Boy, special thank you. Good kay Miss Carol Montoya sa ako yung earrings. Aran na tinuksok mo na. Ginatag yung Action Boy. Nakibot yung kagina sa aga pag-abot ko. May nakabutang niya nga, Action Dorel from Carol Montoya. Tapos ginlanto ko earrings. Wow. Thank you so much, Miss Carol. I so love it. I so love Si Action Eden, gapon, sinuksok yung mantong iba niya. Actually, damo na siya, na? Damo siya? Tatlo ni siya kabilo. Tatlo siya? ka-pair. Okay. So, yung sakso ko subang isa. And it's so beautiful. I Angelo feel Rich. so beautiful. Angelo Rich. Wow. Thank you, Liwat, Miss Carol. Sige. Christ, Carrie Paul, Javier Tanatan. Good morning man. Live from San Enrique. Kay Kadusa na ang mabalita kay sa London ta. Isang kadusa. Basi kandusan Hindi man? Kadusa na yan. Basta Kadusa. Kandos, guro? Basta Kandos, Kay Jola Garcia, ako niyang cousin. First cousin. Larry Villaflor, good morning. Kag monitor sila sa Singkang kagay nanay niya Villaflor. Ray Villaflor.
Si Larry ni Blau, butang nga ngalan ni Rayon, di ba sa kabalo mag-spell sila apelido. na. Na ano man larman? Biyang yung imuta. Iya na apelido ha? Sige lang, sige nga, gawag siguro type, tila ilang napindutan niya. Matyagan ko sa guys, kuila ni sa permina ni sa ginakado sa mistraya mo. Sala naman spelling sa apelido mo. Kalay. Happy weekend man kay Mario Binaflor. Victor Tugaf, good morning. So may more siya. Siling ni Dolores, niya may Zumba ko no, galing sa Villa Marina, Linda kami. Mazumba subong. Okay. Sa DSB na Action Boy. Villa Marina. Ang resort ba lang grabe nga, Zumbang yun. Pero layo ba? Gapangayaw na ganyan. Gapangayaw na ganyan mo para magniliwang ka mo ba? Sa akong beautiful niece. Wow, sana Katrina Candazo, Kat. favorite mo ginaguro nga niece ay kayo may amo ning favorite ko gid nga niece, Kung sino makita ko, di favorite ko na dayon. Favorite niece, Kapangayon nila sa ako, bakal ido. Wow. Gilam na. Ano lang siya, pa-adapt na siya sang... Ma-adapt lang siya. Adapt ka na lang bikat. Para, kuhan. Diba? May imong social responsibility. Bo? Sige lang ngitaan ta na. Mary Joy Camero, good morning. Greet naman, blessed and happy birthday. Oy, birthday sa sister Janice Pendon. Janice Pendon, happy birthday. Pendoy. Janice Pendoy, happy birthday. Happy fiesta sa Bago. Happy charter anniversary sa Bago. 55th charter anniversary sa Bago City. February 19. Happy charter anniversary Bago City. At least naka-activity sila. Labi sa mga virtual lang. Naka-activity sila. No? Congratulations, Bago City. Jodenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08, detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpermahan na ni Governor Bong Lacson ang Heightened Alert Advisory bilang preparasyon sa Tropical Storm Auring sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Disaster Management Program Division Head Sefard Gerard Kelian, ginpatigaw na ang Pre-Disaster Risk Assessment. Kag sa idalom sang Heightened Alert, gina-inventaryo ang tanan nga makagamitan sa disaster, kag gina-review ang contingency plan. Dunga pa ni Kelian, paghambalan man sa patigayunon nga Provincial Development Council meeting sa Kapitolyo ang preparasyon kag posible i-rekomendar ang pagpasaka sa alert level sa blue alert status. Wala man ginadula ni Kelian ang posibilidad nga pagbaskog sang Bagyo Auring bilang isa ka severe tropical storm. Sunod kay Kelian ang bagyo ginapaabot nga magalaslas sa Negros Occidental sa Martes o kun Miyerkules sa masunod nga semana. Heightened alert pa lang kita, no? The governor has signed the advisory for heightened alert, no? Because nga medyo malayo pa ang bagyo, no? We have to do the pre-disaster risk assessment. Si Dr. Sefar Gerard Kelian. Alerto na ang makatapo sang Philippine Coast Guard akong PCG sa probinsya sang Negros Occidental kasunod sang pagsulod sa Philippine Area of Responsibility sang Bagyo Auring. Sunod sa PCG Negros Occidental Head nga si Captain Lodovico Librilla Jr., iya nagin manduan ang mga substation commanders upod sa ilang mga personnel nga mangin mabinantayon sa ila areas of responsibility. Kalakip na ang pag-alerto sa ila quick response team kag mangin handa sa pagresponder sa tion sang pagbaha. Nagapangabay man si Librilla sa mga magagmay nga mangisda nga likawan ang pagpalawod samtang malain pa ang panahon. In-advise na natin sila natin mga substation sa southern Negros na kung di maayos silang dagat natin subong sir ang makagagmay nga mga bangka sila hindi na sir pagbiyahe sir. CPCG Negros Occidental Head Captain Lodovico Librilla Jr. Samtang nakalerto man ang Negros Occidental Police Provincial Office sa pagsulod sang Bagyo Auring. Sunod kay Nokpod Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco,
Naghatag na sang direktiba si NACPO Director Police Colonel Romy Palge sa mga hepe sang kapulisan. Nakahanda naman ang makagamitan ng usaron kung kinahanglanon. Nahibaluan, nakasentro ang mata ni Oring sa Visayas nga ginapaabot sa sini nga semana. Sa iban nga balita lokal, dako pang isa ka ginakabig masupog nga kawatan sa bypass operation sa Police Station 2 sa Purok Nangka, Barangay 6, Syudad sang Bacolod, kagabi. Ang nadakpa ng ginkilala kay EJ Vincent Montelibano, legal ang edad, kag tumandok sa amuman nga lugar. Sudo kay Police Station 2 Officer in Charge Police Lieutenant Joven Mogato, si Montelibano ang nagabaligya sang illegal nga droga kun gabi kag nagapangawat naman sa mga delivery truck nga gikan sa reclamation area kun kaagahon. Madugay naman nga ginamonitor sang kapulisan si Montelibano matapos makabaton sang report nga ini nagabaligya sang illegal nga droga. Na-recover kay Montelibano ang 5 ka medium-sized plastic sachets ang ginasuspetsohan shabu nga nagabalor sang 35,000 pesos, isa ka improvised tutor, 500 pesos nga kwarta kag kahita. Si Montelibano ang preso sa custodial facility sang Police Station 2 para sa nagakaigo nga disposisyon. Panghiwala naman sa himata ni EJ Vincent Montelibano nga ini nagabaligya sa illegal nga droga. Ginako naman ni Sheila Montelibano, tiya ni Montelibano nga EJ nga numero 1 nga kawatan sa lugar ang inhablos pero wala gid ini ga-intra sa illegal nga droga. Alegasyon naman ni Montelibano nga planted ang mga ginasuspetsuhan shabu nga ginpahayag na recover sa iyas ni nga hinablos. Dugang pa ni Montelibano kung nagabaligya sa illegal nga droga ang hinablos wala na niya ini kuntani ginasagod. Sa record sa Police Station 2, si Montelibano isa ini ka street level individual kag tuig 2019 sang gindakop ini sang kapulisan bangod sang pagpangawat. Na-recover ang 118,600 pesos nga bilis ang shabu sa bypass operation sa Regional Drug Enforcement Unit o RDEU, Police Station 3 kag Police Station 4 nagligad ng Miyerkules sang gabi. Una nga nadakpan sang RDEU si Arnold Corpus kag Jason Baladhay, lunsay pumuluyo sa syudad sang Talisay. Si Corpus kag Baladhay nadakpan nagligad nga gabi sa Dunya Juliana Subdivision, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod sa diin. Na-recover sa ilang 105,000 pesos nga bilis sang shabu. Nadakpan man sang Police Station 3 sa North Ceres Terminal, Barangay Bata si Ryan Ledesma, 35 anyos, pumuluyo sa syudad sang Victorias. Nakuha niya ang shabu sa Sitio Sibukaw, Barangay Banago, syudad sang Bacolod nga kuntana iga-deliver sa syudad sang Victorias. Nadakpan man sang Police Station 4 sa Nara Lopez Hind Street, Barangay Villamonte si Ray Yungko, 41 anyos, kag pumuluyo man sang nasambit nga lugar. 6,800 pesos kada isa nga bilis ang shabu ang na-recover kay Yungko kag Ledesma. Sa ibang baraton nga balita lokal, naghuyang na ang puwersa sa New People's Army sa probinsya. Hindi ang palayag ni 3rd Infantry Brigade Commander Colonel Michael Samson. Kasunod sa ilang assessment, sunod kay Samson, mayara pagidman sang nabilin nga sa sentral nga bahin sa probinsya, apang tuman na lang kadyutay. Dugang pa ni Samson, dako ang bulig sa ginahimo nga pagpahangup sa gobyerno sa ila, rason nga nagsungka na ang iban. Sa karon palayon nga ginahinio sa Philippine Army, ay iban pa nga magsungka. Agud mabuligan sila sa gobyerno sa ila pagbag-o sa ila pangabuhi upod sa ilang pamilya. Ginahulat ni Police Station o kon Police Master Sergeant Randy Abelio, Traffic Investigator sang Police Station 8 ang pagkadto sang pamilya Ordeneza agud matubang ang driver nga nakabunggo sa ilang himata. Sa nabaluan patay on the spot si Joseph Ordeneza sang Purok Ilaya, Barangay Talok, syudad sang Bago matapos malapakan sang tanker sang Amity Volunteer Fire Brigade nga may karga sang tubig sa Dalan Lacson Extension at tubangan sang Petron Gasoline Station, Barangay Singkang, syudad sang Bacolod. Nagligad nga gabi Pebrero 17. Si Ordeneza ang driver sang Kawasaki Fury 125 nga nalapakan sang Sino truck tanker nga ginapanag-iyahan sang Amity. Voluntaryo nga nagsungka ang driver nga si Ariel Minor, 46 anyos, kag pumuluyo sang Barangay Malubon, syudad sang Sagay. Sa interview sa Aksyon Radio kay Minor, iyagin pahayag nga madasig ang dalagan sang motor ni Ordeneza kag aksidente ini nagslide padulong sa iya nga direksyon. Nag-apply man sang preno si Minor apang bangod sa kadako kag kabugat sang iya karga, nalabot niya ang motor nga ginsakyan sang biktima. Pilaso naman ang isa ka lalaki matapos ginbuno dira sa Purok Riverside sa Barangay Bata, syudad sa Bacolod sang Miyerkules ang gabi. Ang pilason gikilala kay Jeffrey Solon, legal sa pangidaron kag residente sa mga lugar. Sunod kay Police Station 3 Commander Police Major Richard Fajarito,
Chimpogid yung nagsugot anay sa eskinita. Si Solon kag tatlo ka iban pa nga mga lalaki sang nagtulukay kag mahimo nagsinuyay. Una ang itapungol ni Solon ang isa ka lalaki ang kilala kay Ray Cabalida, 28 anyos. Nagbalos naman ang upod ni Cabalida nga sanday Raymond Bedoria kag Janet Danyo. Ginbono ni Bedoria si Solon igo sa tiyan kag liog. Nagpalagyo ang tatlo ka mga suspitsado apang nadakpan sa mga kapulisan malapit sa Bacolod North Ceres Terminal. Preso ko ng tatlo ka mga suspitsado sa custodial facility sa police station kag gipasakaan na kahapon sang kaso nga frustrated homicide. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagapadayon pa ang road clearing operation sa mga tapos ng highway patrol group sa National Highway sa syudad sang Bacolod kag probinsya. Sino kay HPG Negros Occidental Head Police Major Robilito Mariano, nagapadayon ng ila koordinasyon sa LTO, LGUs kay iban pa nga mangin kabulig ang ila ahensya sa pagpanghawan sa masalakyan nga illegal nga nagaparking sa kilid sang dalan kag obstruction sa dalagan sang trapiko. Dugang pa ni Mariano naka-issue na sila sang temporary operators permit akon TOP sa mga nagapasaway nga drivers ang pribado nga salakyan, truck kag iban pa. Nagapangabayman si Mariano sa mga enforcement units ang tagsa ka mga LGUs nga imintenar ang katawhayan sa mga National Highway base man sa mando sang DILG. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Gabinete, pagkatalakayon ang posible pagpatigayon sang dry run sang face-to-face classes. Samtang COMELEC, posible palawigon pa ang voters registration. Ang detalye sa mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa Mondragon, good morning Bernard sa imo. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Kay Girly Coniendo, good morning, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Kimosabi Magellan, good morning man. Eddie Laus, monitor na sila dira sa Victoria's Cane Town, no? Siling ni Arihin niya ma-flying kiss ko kuno sa iyawa. Okay. Siling ar niya flying kiss ka sa akon yung action. Ma-flying kiss ko kuno sa iya. ay, ikaw gali yung Ako yung ma-flying kiss sa iya. Okay. Go na. Wala request ni RRC mo. Flying kiss? Yeah. Good morning man kay Lani Trebal from Cansilayan, Murcia. Kag happy birthday ko no.
kay Marilo Sailo sang Baris. Yes, Marilo Sailo. Happy birthday! Sang Baris, ano naman, basta nanda sa Murcia mo. Daw, ako na sa housing of subdivision something muna, no? Okay. Happy birthday man kay Karen Mati. Oy, Karen Mati. Happy birthday sa imo. Halin kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Kag kay, Migota Rod Simon. Good morning, Rod. Edwin Escopel, good morning, classmate. Happy 55th charter anniversary ko na sa Bago City kasi Edwin ni taga Bago man mo, no? Okay. Sakay Maria Luisa Luing Melos, taga Bago man eh. Good morning, man. Maui Kanyada Jr., amigo, pare, good morning dala sa imo sa sumag ni saya, no? Sakay Remia Garcia, good morning, man. Kapitan, ang migo ko kapitano. Rosini Distrito, sang Barangay Singkang Airport. Good morning dira. Kay Jade, of course. Mayong aga, no? Kay classmate ko Jean Buarom. Good morning, man. Migo naton Phil Alonsagay sa Japan. Mayong aga sa imo dira, Phil. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, of course. Sige, go ka na. Yes, si Remar Robles, good morning man. Si Ma'am Vanessa Mayo, Action Boy Malagaw siya kuno anay. Enjoy. Good. Yes, Mayo gina Ma'am Van, enjoy sa imo paglagaw sa matugnaw nga lugar sang Minisnota. Minisnota. I Pero guess kung no, malagaw, siguro ba sila masaylo-saylo sa state? Bongga. Ako na yung lagaw-lagaw. Yan tayo mo, duga-duga. Ito naman sa Florida. Kaya pa Florida, kagaro, Ma'am Van, kay kwanto yan ang... daw hindi to ya guro perti ang snow to ya. Sa mga Florida, mga California, hindi niya tanto mo. Sige Kay Junjon Sabaduhan Abonha, good morning boss, pa shout out sa pinsan ko po si Major Junji Liba. O pakaisa ni Action Boy, Major Liba. Ang manino ni Aksyon din. Yes, of course. Kay Keith Robert Hilsinger, good morning. Happy nag-advance happy weekend siya. Kay Joval Trinidad, good morning sir. Naga-monitor sila dala sa may kabankalan ni Action Boy mo. Si Joval. May landa nga pagpamati. Kabankalan sige. Sa gali, okay. Si RR sana all ginwashing wala ginkuso. That's why kusuon ko na siya lesson learned. Kanakarakas ka ba yung butones sa Action Boy? Okay. Balo ka wayan na sa washing machine balati isa makadala sa Kaya kapilas ta kisa sabon bala Action Boy marag yabo ni allergy tayo di ba? Correct. Ambot si mo ka relate ka ka man panglaba ka. Gaturutan aw sa pamunlaw man eh. Si Miss Carol Montoya, wow, thank you so much, good Miss Carol. Ngayon ko guys sa earrings ma. Ako gid daw sa ngayon sa earrings. Pero kanami at inanamian gid ko. Thank you so much Miss Carol, liwat. Christine Prolio, good morning dra sa may Saudi. Hi Larry Villaflor. Gani kay gadali siya kono. Amo tong Villaflor ya kagina. Dali man. Ay kalain. Libad ka pa. Si Alex Montes, Action Boy, kahilidlaw ko nung magbulang sang pabo, pati manok nga pink. Ay, ambot sa manok nga pink. Ay, ara na. Balik na pa. Okay. Yes. Okay na. Sige. Aksyon! Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Pagatalakayon sa mga miyembro sang gabinete ang plano nga magpatigayon sang dry run sang limited face-to-face classes sa pila ka mga lugar. Sa Palace briefing, gitpahig ni Presidential Spokesman Harry Roque, ang cabinet meeting ang patigayonon sa Lunes, Pebrero 22. Sa among briefing, gitpahig ni Education Secretary Leonor Briones nga nagapreparar ang departamento sa tion nga magsugot na ang presidente sa pilot test sang face-to-face classes.
Suno kay Briones, base sa survey ng patigan sa DepEd, nagapakita nga masobra 50% sa mga estudyante ang pabor sa pagtambong sa in-person classes. Dugang pa sini nga may significant portion sa mga manunudlo ang nagaduso sang limited in-person classes, samtang ang magidikanan ang undecided. Para kay Briones, kinahanglan ipatuman ang mga istrikto nga kondisyon antes tugutan ang limited face-to-face classes. Nagapanawagan ang 15,000 ka mga manunudlo kay Presidente Rodrigo Duterte nga ihatag ang ila ginademanda nga 1,500 pesos nga monthly internet allowance para mabuhinan ang ila galastuhon sa pagpatuman sa distance learning. Ginsumiter sa mga manunudlo kag lideres sa Alliance of Concerned Teachers kon Act Philippines sa Malacañang ang 15,000 ka mapirma sa mga public school teachers para sa ilang nga demanda. Suno kay Act Secretary General Raymond Basilio, ang manubong nga sweldo sa mga manunudlo ang hindi na makasarang sa gasto sang distance learning nga kuntani ini ang responsibilidad sang gobyerno. Ang pirma nga natipon sang act ang gikan sa online petition sang Pebrero kag madugangan pa ini sa mga masunod nga inadlaw. Ginabanta sang grupo nga ang gobyerno ang kinahanglan magpain sang 18 bilyones pesos para makahatag sang 1,500 pesos nga internet allowance para sa 2021 sa 1 milyon ka mga manunudlo. Pag-aalantaw naman sa COMELEC ang posibilidad nga pagpalawig sang voter registration nga magatakop sa September 30 sa tuyo nga makarehistro sa mas madamo nga tao para sa 2022 elections. Ini matapos nagpangabay si Senador Francis Pangilinan sa COMELEC matapos nga may kapin 15 milyones pa ka mga eligible voters para sa 2022 elections ang wala pa nakarehistro base man sa datos sang COMELEC kag Philippine Statistics Authority. Sa hearing sa Senate Committee on Electoral Reforms, nagpangabay si Pangilinan sa COMELEC nga i-extend ang voter registration sang 30 tubtub 45 kadlaw. Suno kay COMELEC Commissioner Marlon Casquejo, ilalantawon ang proposal sa senador apang napabutyag sang kabalaka bangod maapektuhan ang timeline nga gintalana para sa 2022 nga eleksyon. Ginpahayag naman ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang deliveries ng COVID-19 vaccines gikan sa British-Swedish drug maker nga AstraZeneca ang na-delay bangod sa manufacturing complications. Suno kay Galvez ang doses gikan sa AstraZeneca Philippines ang i-manufacture sa Thailand samtang bakuna sa World Health Organization COVAX facility ang himuon sa South Korea. Dugang pa ni Galvez mabudlay ang arrangement bangod sa lain-laing nga manufacturing systems kag manufacturing sources. Nagalao man ang gobyerno nga ang Pilipinas ang tugutan nga magkuha sang doses sa AstraZeneca sa Serum Institute of India. Nagmando naman ang DILG sa PNP nga arestohon ang mga nagabaligya o kung nagabakuna sang peke nga COVID-19 vaccines. Ini nga mando ang nagwa matapos ang paandam ni Pasig Mayor Vico Soto sa publiko batok sa pagbakal sang peke nga bakuna. Sa isa ka statement, gitbahag ni DILG Officer in Charge kag Undersecretary Bernardo Flores Jr., may nabaton nga report ang departamento nga nagalapta ang peke nga bakuna sa merkado. Suno kay Flores, may pila ka tawo ang nagapamintahan sang pandemic para makaganar paagi sa pagbaligya sang peke nga bakuna. Si Soto ang una nga nag-upload sang litrato sa Twitter angot sa peke nga Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines. Sunod sa DILG, ang PNP Aviation Security Group, Maritime Group kay iban pa ang dapat mag-monitor sa air kag seaports para malikawan ang pagsulod sang sining mga items diri sa Pilipinas. Kag sa katapusan nga balita national, nagapati si House Committee on Labor and Employment Chairman Enrico Pineda nga malikawan ang retrenchment sa mga Pinoy kung madayon ang wage subsidy program sa Department of Labor and Employment o DOLE nga nalakip sa bayanihan to arise as one act. Ginpahayag ni Pineda nga ang proposal sang DOLE amo ang pag-subsidize sa gobyerno sang 25 tubtob 50% nga sweldo sa mga trabahante. Dugang pa naglambot sa masobra 400,000 ka mga trabahante sa formal economy ang nawadaan sang trabaho bangod sa pandemya samtang mas madamo naman gikan sa informal economy. Una na ang ginpasar ni Speaker Lord Alan Velasco ang House Bill number 8628 o kanang proposed by Nihan 3 nga magagamit sang 420 bilyones pesos para masuportahan ang ekonomiya sang Pilipinas. Sa nasambit nga hagna may 52 bilyones pesos nga pondo nga ginpain para sa wage subsidies. Sunod pa kay Velasco, 224 ka kongresista ang gikan sa supermajority, minority kag independent blocks ang nagpirma sa nasambit nga hagna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Good morning, anay dira kay Punong Barangay Imelda Hamelo Baguanga sang Barangay 2. Dira man sa akong friend sa kay Elizabeth Lampreya sa Thailand. Good morning dira sa imo. Kag kay Kelly Jelly,
kag kay Ma'am Lily King sa London, si Kelly Jelia sa US, no? So, ang iban karon naman ha. Si Sir Tito Hoka Teta Ngata. Yes, sa Action Boys New sa Zealand. Good Kiora. morning. Ano Oo. Kiora? Kia Kia Ora. ora. Kia Ora. Kag Morena. Yes. Si Dennis karon ka lang ha. May ara kagid karon sang lumi-lumi mo na karon. Correct. Sige, agad. May ara na sa karon sang nang lumi abla. Karon lang ha. Karon ka lang. Kaya tagit siya karon pa. Karon ka lang Presilo. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art I hope. Ako sa Action Report, second portion. Upod si Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!